Maayong hapon, Negros. Ining Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita ang ako ni katulong sa inyo via Facebook, YouTube, kay ka-Channel 11, kag sa karon mapatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Senator Amy Marcos luyag ibutang ang Negros Oriental sa red alert sa barangay elections. Mastermind sa krimen ginhingadla na. Mayor Abby Benitez nagpanugyan sa kay punong barangay Noli Villarosa nga atubangon ang kaso nga ginpasaka sang NBI. HPG Police kag rider pilason sa pagbungguanay sa intersection. First Lady Liza Marcos maghahatag sa pagkabuhayan showcase sa mass wedding sa Buwas. Kag sa good vibes, duha ka mga syudad sa Negros Occidental naghatag dungog sa Pilipinas sa Green Destinations Award. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, natala na ang magbisita sa Bacolod City si First Lady Liza Marcos sa buwas nga adlaw. Sa mangin maninay sa record-breaking nga mass wedding sa Bacolod kung saan ginapaabot ang pagpanagtag sa pangkabuhayan showcase sa mga igakasal. Ginsiling ni Mayor Abby Benitez nga antes pa man sa natalana ang record-breaking mass wedding sa syudad sa Sabado, magabisita buwas si First Lady Liza Marcos sa Bacolod. Si Marcos ang maging principal sponsor para sa mass wedding sa 2023 ka mga magkahagugma nga paghahiwaton sa Bacolod City Government Center las 2 sang hapon. Sunod sa alkalde, nakahanda na ang tanan para sa okasyon halin sa seguridad kag iban pa. Kabahin sa mangin regalo sa mga kalaslon ang pangkabuhayan showcase. Makapila man ka beses nga napuspon ang kasal kag may 28 na ka mga nakaparisto sa mass wedding nga una nga ginkasal sa nagligad nga Marso 3. Sa number 9, kadungan sa Music Festival, ginapabot man ang liwat na pagbalik sa Bacolod Chicken Inasal Festival sa bulan sa Abril. Sunod sa kay Councilor Jason Villarosa, magasapol ang natukod nga komite bago mapasta ang para sa Chicken Inasal Festival 2019 sa ulihi nga nasa ulog ang kapistahan sa syudad. Ginalauman sa syudad nga upod sa paghiwat sa Music Festival, mas maganyak ang mga dumuluong nga magbisita sa Bacolod City. Ang Music Festival ang ginadihon agud papasanyog pagid ang turismo pinagi sa mga local music artists. Na we will give the tourist the reason nga magkadto diri sa Bacolod, so why not himuon dungan. So is it likely nga ma-revive ang Chicken Inasal Festival? Yes, actually kami ni Councilor Celia Flor we are already working with the said festival, and ginpa-convene na to namon kay Mayor. We had sent him a letter na may convene ang aton nga Chicken Inasal Festival Committee. Sige. Sa number 8, isa ka patay nga pawikan na nasapuan sa Bindoy Negros Oriental. Nasapuan sa Martes malapit sa kilid sang dagat sa barangay Dumulog sa Bindoy Negros Oriental ang isa ka green sea turtle nga wala na sang kabuhi. Nakahigot ang tiil kag liog sang pawikan sa madako nga bato nga among posible ginhalinan sang iya nga kamatayon. Sunod sa mga residente sa lugar, posible tuyo nga ginhigtan ang pawikan para hindi makapalagyo. Giliw naman nga ginlubong sang Coastal and Fisheries Management sang banwa ang napatay nga pawikan samtang ginausisa kung sino ang naghigot sini. Sa number 7, pulis ang Highway Patrol Group kag motorcycle rider pilasod matapos magbungguanay sa intersection. Pilasod ang duha ka mga persona sakay sa motorsiklo lakip na diri ang isa ka pulis matapos magbungguanay sang kahapon sa Cometa, Burgos Street sa Barangay 17 sa Bacolod City. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan padulong east nga bahin sang dalan Burgos si Police Chief Master Sergeant Rainier Canha nga personnel sang Highway Patrol Group. Sang magtabok man sa dalan Cometa si Archie Angel dala ang iyang motor. Bangod sa pareho nga madasig ang pagdalagan, nagbungguanay ang mga motor sang pulis kag motor ni Angel. Pareho naman nga nag-agom sang injuries ang duha ka mga rider. Pareho man sila nga gindala gilayon sa ospital agud mabulong. Sa number 6 sa Silay City, isa ka lalaki ang patay matapos ginlabo sang iyang himata.
Patay 54 anyos nga si Noel Sirandon matapos iniginlabo sang iyang himata kahapon sa barangay Ginhalaran sa Silay City. Sa investigasyon sa PNP, unang nga ginsulong si Sirandon sang sospek nga wala lang hihingadlan bangod sa ginaligar pagtandog ni Sirandon sa iya sini nga mga anak. Sila ang tigayon man nga matambagan. Sang magpauli ng sospek, si Sirandon naman amo ang nagsulong sa iya dala ang patalom. Sila ang naglabanay suno sa pulis kag si Sirandon amo ang napuruhan nga nagresulta sa iya kamatayon. Ang sospek ang may mga pilas man tugas ang paglabo. Detain karon ang sospek kag kaso nga homicide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, masobra sa 200,000 pesos ang ipanagtag sa 26 tanan ka mga anay rebelde nga nagbalik sa sabak sa gobyerno. Nagbaton sang financial assistance gikan sa syudad sang gihulngan ang 26 ka mga anay rebelde nga nagsurrender kag nagbalik sa sabak sa gobyerno. Ang ini nga mga rebelde ang sadto nagsurrender sa army kag sa Task Force to End Local Armed Conflicts sa syudad sang gihulngan. Bangod sang ilang pag-surrender, sila nagbaton man sang nagkalilain nga mga bulig gikan sa gobyerno. Kahapon, sila nagbaton sang ayuda paagi sa Sustainable Livelihood Program sa syudad. Naglabot sa 225,000 pesos ang nabaton nga bulig sang 26 ka mga rebelde. Ini ang bulig sa syudad para sa bag-o nga kabuhi sa mga anay rebelde kag ilang magamit sa ilang palangabuhian. Sa number 4, sunod ang sila'y nag-avail sa 1.4 billion pesos nga loan. Ini para sa nagkalinain nga mga infrastructure project na nakip na ang bag-o nga government center. Sunod sa kay Mayor Judith Gallego, ang 900 million sa 1.4 billion nga loan ang magagikan sa Land Bank kag ini ang naaprubahan na sang konseho. Sa 900 milyones pesos nga loan, 300 million ang iga-allocate para sa City College, 300 million para sa public market kag ang nabilin nga 300 million ang wala pa mapatod. Ayan para sa sports complex sa Con Coliseum, bangod wala pa ma-finalize ang lot donation. Separado naman ang 500 million nga loan para sa bag-o nga City Hall kag ini ang iga-avail sa Development Bank of the Philippines. Sa Barangay Rizal, sa gihapon tukuron ang bag-o nga City Hall suno sa kay Gallego. Ginpasalig na siya sa DBP sa amo nga loan suno sa iya. Ang City Hall nga bago, tiginulat na lang namon ang yasang DBP naman. Worth 500 million naman saya. Separate na siya nga bangko. Pero last week nagbisita man sa ako ng DBP. Gina-work out naman nila. Dali naman lang kuno. Sa number 3, Mayor Aldi Benitez nagsiling nga dapat atubangon ni punong barangay Noli Villarosa sa Barangay Tangub ang kaso nga illegal gambling nga gipasaka batok sa iya sang NBI. Ginbuligan sadto sang alkalde sa Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa sang ginpapanugan ini isang suspension order kag perpetual disqualification from holding public office sang Department of the Interior and Local Government tugas ang kaso nga simple misconduct kag ginpasaka batok sa iya. Pero karon liwat na naman nga nagapangatubang sang kaso angot sa illegal gambling si Villarosa kag saman ang ginhingadlan sang pamuno sang National Bureau of Investigation Bacolod nga financier sang illegal nga small town lottery kun STL sa Kabangkalan City. Kani sunod sa Benitez, mangin lookout na sang punong barangay ang pagpangatubang sang kaso. Ginapanginwala na ni Villarosa ang akusasyon batok sa iya may kaangtanan sa illegal gambling operation. Ang case to last time was stemmed from clearing sa mga illegal obstacles. There was some misunderstanding kung it was a private area. So it was done during his duty as barangay captain. So that's why we extended legal assistance. Kay, when you're doing your job and you get involved into a case, though insakto ba lang ang buligan ka man sa government. But then in this case, it's a different story. Hindi na niya in line of his duty or in line of his responsibility. So look out in that. Sa number 2, Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagbisita sa haya ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sunod sa nabiyuda nga misis sang anay gobernador, ang pagkanakop sa mastermind sa krimen maghahatag sang katawhay sa probinsya. Yaring report. Sa pagbisita sa presidente sa haya ni Governor Ruel Digamo, iyagin palabot ang iyang pag-upod sa kalisod sa pamilya. Sunod sa misis ng gobernador nga si Pamplona Mayor Janice Digamo, ginpasalig ang paghatag sa hustisya sa kamatayon sa gobernador kag sa 8 ka iban pa.
Nagpasalig man siya sing assistance sa pamilya sang 8 ka mga naulamid sa krimen. So pipilitin nila na gawin lahat na pwedeng gawin for us, yung within the bounds of the law, na mabigyan din ng katarungan yung pagkamatay ni Governor kasama ang 8 others. Gin-update man siya sa dalagan sang kaso nga may mabaskog nga ebidensya ang gobyerno batok sa mastermind sa krimen. Kahapon, ginsiling ni Department of Justice Secretary Boying Remulla nga malapit na nagid balubad ang kaso kay man may ginauyatan sila nga video sang pagsugilanon sang mastermind sa isa sa mga gunman sa isa nila ka video meeting. Nagasalig si Mrs. Digamo nga may makusog nga ebidensya ang otoridad batok sa mastermind nga para sa iya maikasarang magkuha sang mabakod nga abogado. We're very hopeful na if it's a closed case already, meaning talagang they will be able to come up with a solid case that will really be sufficient to fight a battle with someone who can afford batteries of lawyer and is also siguro preparing din by now. Para sa iya, ang pag-aresto sa mastermind magakahulugan man sang matawhay nga probinsya. If we will be able to unmask the culprit, that would also mean peace in Negros Oriental. Subong nga adlaw ginsaylo na ang haya sa gobernador sa Kapitolyo kag sa Marasol nga Huwebes natala na ang iyang lubong sa banwa sang Shaton, ang lugar kung saan diin ginbunag ang gobernador. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Senator Amy Marcos ginaduso kay paidalom sa Red Alert ang probinsya sa Negros Oriental kag Maguindanao bisan malayo pa ang pinili ay. Samtang ginhingadlan na sa isa sa mga gunman ang mastermind sa natabo nga pagpatay sa gobernador. Yaring report ni Nico Delfin. Ginalauman karon ni Senador Amy Marcos nga makatipon sa mga ebidensya ang otoridad batok kay Congressman Arnie Teves nga karon ginhingadlan bilang mastermind sang isa sa mga gunman sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo kag 8 ka iban pa nga mga individual. Nagapating senadora nga dapat mapatod ang iban pa nga mga naghimbon sa natabo nga pagpaniro sa sulod sang compound sa gobernador sa banwa sang Pamplona sang nagligad nga Sabado. I heard that, and I'm hopeful that they complete all the evidence because clearly these suspects were merely hired, and it's essential that we get to the bottom of the conspiracy. And no matter how influential or how powerful, I think it's essential that the culprits should be punished. Ginduso man sang senador nga dapat mapaidalom sa red alert status ang probinsya sa Negros Oriental, subong man ang Maguindanao tugas ang sunod-sunod nga pagpamatay sa mga government officials, inibisan malayo pa man ang barangay elections. Dapat man suno sa iya nga tutukan sang law enforcement ang pagtapna sang ilegal nga armas kasubong sa mga matagas nga kalibre sang pusil nga nabawi sa mga gunmen nga nagpatay sa gobernador. And there's also been a series of killings ng mga kapitan, especially in Mindanao, sunod-sunod. Hindi ko alam kung paghahanda ito for the October polls for barangay and SK. We cannot allow this rampant lawlessness to carry on. It's essential that our law enforcers really be very, very careful about the illegal guns that are very rampant. We saw missile launchers and RPGs found in Dumaguete. I was completely shocked. Parang pang-Ukraine, hindi lang siya pang-assassination, pang-gera talaga. Si Senador Marcos nangyari sa probinsya para pangunahan ang pagpanagtag sang assistance to individuals in crisis situation o kun AX sa mga kababayenan sang Silay, Bacolod kag Kabangkalan City. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa Good Vibes. Duha ka mga syudad sa Negros Occidental naghatag sang dungog sa Pilipinas sa bago ginamang nitakop nga Green Destination Awards sa ITB sa Berlin 2023. Bungod sa ilang sustainable tourism practices kag pagpanikasug,
Ginpasidunggan ang Sagay kag Bago City sa Green Destinations Award sa Germany. Ang Sagay City ang nakakuha sa People's Choice Award kag nag-rank second sa Nature and Scenery category. Sa ila sining entry nga mangrove forest protection through community-based ecotourism project. Ang Sagay Marine Reserve kag Suyak Island Mangrove Eco Park ang naghatag sang dungog sa syudad kag sa Pilipinas. Ang Sagay City gid lang ang nagaisahanon nga nagtiglawa sa Pilipinas sa Nature and Scenery category. Ang entry naman sa Bago City nga Reviving the Majestic Diversity of Bago Watershed ang gin-awardan sa third place sa mga finalists sa Environment and Climate category. Ang Green Destinations ang isa ka global non-profit organization nga gintukod sa the Netherlands para magsuporta sa sustainable destinations, ang negosyo kag ang komunidad. Ang annual event ang nagakilala sa mga pinaka-inspirational initiatives para sa sustainable tourism development gikan sa mga istorya nga ginasubmit sa yearly Green Destinations Top 100 Stories Competition. Sang 2022, ang Watershed Revival sa Bago City ang nadalaman sa Green Destinations Top 100 Stories list. Congratulations sa Bago kag Sagay City nga kabay pamangin inspirasyon ini sa iban man nga mga LGU para sa sustainable tourism. Kaagamo itong mga balita sa Negros Subo nga adlaw. Kaysa panahon sa karon dapat nagakaybalo ka sa nagakatabo sa imong palibot pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Tubtob sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.